Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental ipaidalom sa GCQ umpisa Mayo 1. 58 ka mga Bacolod noon nga seafarer na talana mag-abot sa Bacolod subong nga adlaw. Sa balita nasyonal, 5 ka mga Pinoy sa Middle East patay bangon sa COVID-19 related infection. Peace talks sa tunga sang gobyerno kag NPA liwat ginbasura ni Presidente Duterte. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Abril 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos ang nagaligan sa tagna ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Magasunod sa direktiba sa gobyerno nasyonal ang siyudad sa Bacolod sa ipatuman nga General Community Quarantine umpisa Mayo 1, 2020.
Sunod kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, ginahulat sa syudad ang protocols gipagawa sa national angot sa GCQ. Sa inisyal nga nakuha ni Familiaran sa idalom sa GCQ, magabalik ang pila ka operasyon kaangay sang negosyo kag transportasyon, apang ang istrikto nga pagpatuman sang social distancing, pagsuksok sang face mask kag pag-sanitize gamit ang alcohol ginakinanglan gihapon nga sundon. Sa mga transportasyon, ginatunan sa karon sang syudad ang pagpatuman sang number coding, agud wala sang may magalapas nga sa mga tikang sa panahon sang general community quarantine. Magasapol ang Interagency Against COVID-19 sa siyudad sang Bacolod agud talakayon ang pila ka mga konsiderasyon nga dapat ipatuman sa panahon sang General Community Quarantine o kung GCQ. Sunod kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran kalakip sang pagatalakayon kung tubtub ano oras nga magapabilin nga bukas ang mga kalan-an, pila ang mahimo mapasakay nga pasahero sa tion nga magbiyahe ng mga jeep kag kun bala maghimo na kuhaon ang mga check-up point nga ginpahamtang sa sulod ng mismo sa syudad sang Bacolod. Sa karon nagahulat pa ang syudad sa guidelines sang national level agud basihan sang pila ka patakaran. Samtang ginpahayag naman ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga hindi pa siya pabor sa pagpatuman sa general community quarantine sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Familiaran, tama pa katemprano agud nga patuman ang GCQ sa Bacolod bangod madamo pa sang kaso sa COVID-19 sa syudad kag madamo pa ang wala mapaidalom sa test. Duha pa ni Familiaran, isa pa sang dapat kabalakan ang mahimo ang second wave sa pagsaka sang kaso sang masakit sa Bacolod. Sa piyak sinigin pa siguro sang Vice Alcalde nga magasunod ang Bacolod sa guidelines angot sa GCQ. Palawigon pa ang ginapatuman nga community quarantine sa Negros Occidental umpisa Mayo 1, 2020. Ini ang ginkasugtan sa online conference nga ginpatigay ni Governor Jose Aksyon sa mga alkalde sa probinsya kahapon nga adlaw. Umpisa Biyernes, Mayo 1, iga-implementar na ang General Community Quarantine o kung GCQ sandig sa rekomendasyon sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Marso 30, sang ginumpisahan ang implementasyon sa Enhanced Community Quarantine. Iniya nagpadayon sa tong o kung nagpadayon sa tong Abril 20, apang may ginpatigan nga adjustment sa diin ginpanugutan nga makabiyake ang mga tricycle kag tricycle drivers pati na ang mga construction projects sa gobyerno o kung pribado nga sektor. Sa Abril 29, pagapirmahan ni Lacson ang executive order angot sa patuman nga GCQ. Malls are still closed except for the essentials, which is supermarkets or even drugstores. And maybe we will also now we're looking at allowing repair shops to open. And so while we are now mandated or recommended to go to GCQ, there are still limitations. Si Negros Occidental Governor Jose Aksyon. Sa iban pa naton nga balita lokal, mag-aabot ang 58 ka mga Bacolod non-seafarers sa bread kupur sa siyudad sang Bacolod sumong adlaw, Abril 28. Sunod kay City Councilor Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFWs, para sa seguridad sang tanan, liwat nga ipaidalon sa 14-day mandatory quarantine ang mga returning OFWs kag liwat man nga ipaidalon sa swab test. Duha man ni Salanga, preparado ang local government unit sang Bacolod sa pagbaton sa mga OFWs apang ginpahayag sini nga mas maayo kung may nagakaigo nga koordinasyon nga ginahimo sa tunga sang LGU sa Bacolod kag sa nag-organisar sa ilang biyahe. Sa nimaluan, wala nakahibalo ang LGU sa Bacolod kag Negros Occidental nga may maabot nga mga OFWs subong nga semana matapos nga silang na stranded sa Manila. Ang mga returning OFWs ang temporaryo nga ibutang sa public school nga nagaserve nga quarantine facility tubtub nga matapos ang 14 ka adlaw nga quarantine. Sunod pa kay Salanga nga ang istrikto nga mapulisa nga ginapatuman ang tuyo nga malikawan nga matabo sa Bacolod ang natabo sa probinsya nga may duha ka returning OFWs nga repatriate nga nagpositibo sa virus. Apisar nga may ara sila sang health clearance. Ginarespeto naman ni Police Captain Richard Parito, hepe sa Police Station 3 ang desisyon sa magtimbang nga bahin nga nagpa-record sa natabong insidente sa Domingo sang hapon sa quarantine check-up point sa Banga Ruins Access Road, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod.
Una diri ginaligar nga may pagsabtanay nga natabo sa isa ka rod tech nga nagatrabaho sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay kag ni Police Senior Master Sergeant Raymond Sulilapsi nga assign sa nasambit nga check-up point. Sunod kay parito, hindi magpatunga ang Police Station 3 kung magpasakaay sang kaso ang magtimbang nga bakin tungod kinamatarong nila ini. Anggot naman sa kabalakas ang rod tech sa posibilidad nga dumtan siya ni Sulilapsi ginpasiguro ni Paharito nga hindi ini matabo ilabi pa nga pareho sila nga frontliners. Nagapati si Paharito nga bangod sa kakapoy mahimo natabo ang insidente. Nagalaom si Paharito nga mga frontliners ang magpasangkad pa sa ila paminsaron agud hindi matabo ang kaangay nga insidente. Kapag hindi na masulit iwat ito, ginabalan na nato ng ato ng mga frontliners, ng mga polis, na-breaking na sila. Galing kahit kaya problema man tayo sa mga hiningala nga nagasulod man nga hindi man bala kabalo mag-intindi lang kung makupirar bala. Ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Richard Paharito ang hepe sang Police Station 3. Samtang pilason ang isa ka beneficiaryo sa Social Amelioration Program matapos ginlutang samtang nagapauli sila balay sa Barangay Manduao, siyudad sang Bayan, Negros Oriental, malas 10:30 kahapon sang aga. Ginkilala ang biktima kay Bugoy Texon, legal sa Pangidaron, samtang ang suspetsado nga at large sa karon ginkilala kay Menard Subrada, 35 anyos. Sa investigasyon sang Bayawan PNP, papauli na si Texon matapos makakuha sang iya sini nga SAP sang ginlutang sa makapila ka beses ni Subrada nga naigo sa nagkalain-lain nga parte sang lawas. Gindala naman sa Dawis District Hospital sa siyudad sang Bayawan si Texon para sa nagakaigo nga pagbulong. Nagpatigaw na sang follow-up investigation kag hot pursuit operation ang kapulisan batok kay Subrada. Nakumpiskar naman ang balor 285,000 pesos ang ginapatiran shabu sa tatlo ka bypass operation sa kapulisan sa siyudad sang Silay. Unang ginbypass sang otoridad si Rodel Osera, 41 anyos, sang Benavista Subdivision, Barangay Ginhalaran nga nakuhaan sang 120,000 pesos ang ginapatihan shabu, drug paraphernalia, 500 pesos nga bypass money, kag cellular phone. Nadakpa naman si Ramon Lerpido, 53 anyos, kag nagapuyo sa purok mangingisda sa amuman nga barangay. Nakuha sa iya poder ang balor 90,000 pesos sang ginapatihan shabu, drug paraphernalia, 500 pesos nga bypass money, kag 600 pesos nga benta. Wala man nakapalagyo sa otoridad si Jiluwi Oisainas, 27 anyos, kag pumuluyo naman sa Purok Dakutan Dako, Barangay Mambulak sa amuman nga syudad. Na-recover kay Oisainas ang balor 75,000 pesos sang ginapatihan shabu kag mga drug paraphernalia. Nag-atras naman sa magpasaka sang kaso ang asawa batok sa live-in partner nga nagbuno sa iya kahapon sang aga sa Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Ang ining biktima ginkilala kay Marijo Escanlar, 20 anyos, kag pumuluyo sang Banga Cori, 1 sa Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Ang biktima maigo sang buno sa iya mata kag ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang iya naman sining live-in partner ginkilala kay Kiano Cuadero, 20 anyos sa uman nga lugar. Si Codero ang nagpabilin sa custodial facility sa Police Station 6. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 6, tinudloanay ang mag-live-in partner kung sino ang maluto sa ila sining pamahaw. Sa kaakig ni Codero, ginkuha sini ang kutsilyo kag ginbuno si Escanlar igo sa mata. Sunod kay Bonilla, ginpasaylo ni Escanlar si Codero kag ginpagamaayo nga hindi na pagdayunon pa ang kaso. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, nagapangita kabalas sang habon nga epektibo garantisado kag wala sang preserbatibo magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap original ini nga habon nga may antiviral o kag may araman sa antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tugtog 3 ka minuto sa imong lawas samtang paday ng imo pagkuskos. Safe ini, bawod wala sang chemical component. Magluwas diri ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergy. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang habon nga original. Kag sa ato naman mahilig magpangape bala, ariyo ginarekomendar naton sa inyo ining black coffee. Kaya ang black coffee gali
nami gini saya ining black coffee blang away kalamay. So para dira ato ni rekomendar sa inyo ang Dr. Alfred sa black coffee with no sugar pero may ara ya nga mangustin. Abi una nung maayos ni sa black coffee, nagapanubo sang risgo sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagapanubo man sang risgo sang diabetes. Manami pa ni siya, friendly ni siya sa aton nga atay. Kag subuman na nagabawas ang aton timbang. Tusubra kita ang isa kadako. Nagabulig ang black coffee nga mapanubo ang aton nga timbang. Ang Dr. Alfred sa black coffee with no sugar, amo lang ang black coffee nga may ara sang mangustin. Mabakal nato nini sa mga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga mga outlets. So sa aton kape, tilawin ninyo. Kag pamatudi ang sa sining Dr. Alfred sa black coffee with no sugar, nagaisahanon nga black coffee nga may mangustin. Lima ka mga Pinoy sa Middle East patay bangod sa COVID-19 related infection. Samtang peace talk sa tunga sang gobyerno kag NPA, liwat ginbasura ni Presidente Duterte. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginbulgar sang Philippine Ambassador to the Middle Eastern countries nga 5 ka Pinoy sa Saudi Arabia ang napatay bangod sa COVID-19 related infection. Sunod kay Philippine Ambassador to Saudi Arabia Adrian Alonto, nakabaton sila sang report nga 5 sa 119 ka Pinoy ang na-record nga napatay bangod sa COVID-19 related infection. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Alonto nga ang imbahada naghatag sang food assistance para sa mga OFWs, partikular na ang mga no work, no pay status, kag gina-monitor nga nagasunod ang mga employers kung naghatag sang pagkaon ka accommodation para sa ilas ni nga mga empleyado nga Pinoy. Ginpahayag man ni Alonto nga ang repatriation flights ang gin-schedule na para sa mga na-stranded nga mga OFWs. Nadugangan pa sang 198 ka panibag-o nga kaso sang COVID-19 ang Pilipinas. Sa record sang Department of Health o DOH na petsahan Abril 27, 2020, naglambot na sa 7,777 ang kabilugan sang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa pungsod. Nadugangan naman sa 60 recoveries, kag sa karon yara na sa kabilugan nga 932. Na record ang napulo ka mga nagkalamatay, kag sa karon may kabilugan na nga 511. Naka-record man ang syudad sa Cebu sang 25 kadugang nga COVID-19 nga kaso, kag initanan ang nagikan sa sitio Callejon sa barangay Labangon, syudad sa Cebu. Bagod sila nagsaka na sa 476 ang kumpirmado nga COVID-19 cases sa Cebu. Sunod kay Cebu Mayor Edgar Labella, ang bago nga mga pasyente sa COVID-19 ang ginsaylo na sa Barangay Isolation Center sa Labangon Elementary School para sa quarantine kag pagtatap sa ilas ang Cebu City Health Department. Nakapatigayon na sang disinfection ang otoridad sa Katipunan, Labangon kay ibang mga lugar para malikawan ang paglaptas sang virus. Nagsaka sa 47 ang kadamuon sa mga preso nga nagpositibo sa COVID-19 sa Correctional Institute for Women sa syudad sang Mandaluyong. Ang mga COVID-19 cases ang ginsaylo sa medium security compound sa New Bilibid Prison para sa pagbulong. 40 pa ka mga inmates nga suspected COVID-19 cases ang nagapaydalom sa quarantine sa site Hari. Suno kay Bureau of Corrections spokesman Gabriel Chaglag, ang ginhamtangan sa mga COVID-19 patients mayara sang kanya-kanya nga building kag tanan nila ang kinahanglanon kaangay sang vitamins kag food supplement ang ginahatag man sa ila. Masobra naman 1,000 na ang kadamuon sa mga health workers ang nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere, tubtob las 4 sang hapon kahapon Abril 27, mayara sang 1,245 ka healthcare workers na ang nagpositibo sa masakit. Sa nasambit nga kadamuon, 471 diri ang mga nurses, samtang 464 ang mga physicians o konduktor. Samtang ginpahayag ni Vergiere nga 27 na ang napatay nga health workers bagod sa COVID-19 pandemic, kag ini ang inabugusan sang 21 ka doktor kag 6 ka nurses. Nag-apelar ang Department of Education sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o IATF nga tagan sang ayuda ang mga manunudlo sa pribado nga eskwelahan. Sunod kay Education Spokesperson Annalyn Sevilla, nag-apelar na si Secretary Leonor Briones nga ilakip ang private schools sa mga industriya nga ang napektuhan sa COVID-19 crisis kag matagan sang cash aid sa idalom sang Social Amelioration Program. Sunod kay Briones, iyan agin palambot sa Kongreso ang problema sa mga private school teachers para matagan sang ayuda sa idalom sang Bayanihan Act.
Una na nga ginpalayag sang Coordinating Council of Private Educational Associations nga yara sa 500,000 ka mga private school employers ang nagasweldo sang mas manubo sa regular nila nga sweldo o kung mga nagasweldo sa idalom sang no work, no pay policy. Naka-release ang Bureau of Customs ang masobra 9,000 ka personal protective equipment o kon PPE. Sunod sa ahensya, 36 ang na-release nga kargamento sa itong adlaw sang Domingo. Gin-release ang 36 ka PPE shipment sa NAIA. Bangod sini sa record sa ahensya, yara na sa 9,226 ang kabilugan nga kanamuon sang na-release na nga shipment sang PPE. Nakabalik na sa Pilipinas ang masobra 100 ka mga overseas Filipino workers halin sa Algeria kahapon Lunes. Ginsugata o kung ginabi-abi sang pila ka mga opisyal sang Department of Foreign Affairs ang mga OFW sa NAIA. Sunod sa DFA, ginadumalahan sang Philippine Embassy sa Libya ang safe nga pagbalik sa mga OFW, kabulig ang JGC Corporation. Nag-agi ang mga OFW sa one-stop shop para ma-assist sang pila ka proseso kalakip ng pagpadala kag pag-accommodate para sa 14 ka adlaw nila nga mandatory quarantine. Nanawagan naman ang Department of Science and Technology sa mga manufacturers nga mag-donate sang specimen collection booth sa panahon nga ang ahensya ang mag-release na sang aprobado nga design. Sunod kay Secretary Fortunato de la Peña, ang Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development kag Philippine Council for Health Research and Development amo ang nagapanguna sa sininga proyekto. Ang Futuristic Aviation and Maritime Enterprise Incorporated amo naman ang naghimo sang disenyo. Duman pa ni De La Peña, sigurado nga may pila ka pribado nga individual ka grupo ang gusto nga mag-donate sa mga ospital para maproteksyonan ang mga health workers. Ginbasura ni Presidente Rodrigo Duterte ang plano nga peace talks ng gobyerno sa National Democratic Front. Sa address to the public sang Presidente kagabi, ginkondena sang Chief Executive ang ginhimo sang New People's Army o NPA nga pagpatay sa mga soldado nga nagpatigan sa humanitarian mission sa panahon sang COVID-19 crisis. Suno kay Duterte, indikasyon nga ginahimo sa karon sang NPA nga wala na nagarespeto ang rebelde nga grupo sa ila ginapromisa kag ginahimo nga tikang. Samtang ginpasalamatan ni Presidente Duterte ang tarang nga uniform services para sa pagdulong sang bulong kag medical kits nga kinahanglanon. Kapit naman 90,000 ka mga overseas Filipino workers na nadulaan sa trabaho bangod sa pandemic sang COVID-19 sa naglain-lain nga lugar sa bugos nga kalibutan. Sa report sang Philippine Overseas Labor Offices sa 40 ka mga post sa kalibutan, 89,436 ka mga OFWs na ang nadulaan sa trabaho kung wala nagasweldo. Sunod naman sa DOLI, masobra 200,000 ka OFWs ang nagpangayos ang cash assistance sa ila programa nga AKAP. Mas mataas ni kumparar sa target nga 150,000 ka mga OFWs nga mabuligan sa idalom sang AKAP. Naibaluan, mayara sang nakapain nga 1.5 bilyon pesos nga budget sa COVID-19 Adjustment Measures Program o kon AKAP. Kada OFW, target nga matagan sang 10,000 pesos nga bulig pinansyal. Kag sa katapusan nga balita national, ginkompirma ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga nagtaliwa na si Tourism Secretary Ramon Jimenez. Si Jimenez ang nagserbe sa Aquino administration. Sang ginapoint sa pwesto, ginpahayag ni Jimenez ang iya pagpati nga ang pagbaligya sang Pilipinas ang kinahanglan mas mahapos kang sa pagbaligya sang fried chicken. Samtang nakigbuylog naman sa kasubo ang pamilya sa nga bugos nga agensya sang DOT kag mga empleyado sini. Sa pag-appoint kay Jimenez sa DOT, gintawag siya bilang advertising industry veteran. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasais media. Inyo ginpamatian aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.